Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Angelo de Fiume for men and women. Iyan ni siya ni Linari. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede para sa dan. Kagtanitan nga pahamot amo na akong tulokon. Kag o de parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, matamis nga caramel kag vanilla. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have cherry, raspberry, orange kag bergamot. Ang cherry matamis kag parat nga nota. Raspberry nga matamis nga dumi pagka-rosas man nga nota. Orange nga matamis nga citrus, kag bergamot nga mahamot nga citrus. Kag for the mid, we have caramel, ilang-ilang, jasmine, rose, kag green leaves. Ang caramel matamis kag bastante nga nota. Ilang-ilang nga matamis nga bulak nga may pagkaaslom, jasmine nga matamis nga puti nga bulak, rosas nga matamis man nga bulak, kag green leaves wala ginlista kung ano gid, basta puno siya kadahon nga berde. Kag for the base, we have vanille, sandalwood, benzoin, musk, kag patchouli. Ang vanille, komportable nga nota. Sandalwood nga oriental nga kahoy. Benzoin nga mainit nga dumi pagka-vanilla man kung simutan. Kag musk nga gadakop sing hamot nga para hindi magtudo-tudo lapta. Kag patchouli nga dumi pagkaduta man kung simutan. Kabay pa nga namian kung sini nga pahamot. Kag kung may iba pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. So, naman, bye-bye!